Updanay kita liwat sa pagtuon sa mga pulong sang Dios agod maangkon naton ang matuod nga pagtuo. Mga abyanamon nga mga Ilonggo, mahimo nga nagahiusa kita sa pagpati nga may ara sang makagagahom nga Dios nga nagtuga sa aton tanan. Kag masanag sa aton nga katungdanan gid naton nga mag-alagad kag magsimba sa makagagahom nga Dios nga nagtuga kag nagapanag-iya sa aton. Apang sa pamaagi nga kun paano nagakadapat simbahon ang Ginoong Dios, hindi na magkapalareho ang madamo. Nagakalain-lain nga mga manugwali ang mabatian sang mga tawo, kag may ara sila sang mga kaugalingon nga pagtuluohan, kag sa masami magkakontrahan pa ang ilang mga ginatudlo na hanungod sa kun paano dapat simbahon ang aton Ginoong Dios. Dapat bala kabigon sang tawo nga pare-pareho nga eksakto ang mga ginahimo nga mga pagsimba kag pag-alagad sa Dios. May mga dagasiling nga bisan paano basta ginapatuoy sa Dios, sigurado gid nga pagabatunon na ina. May araman nga nagapati nga basta batunon lang nga personal savior ang Ginoong Hesus, o kun hindi gani sa paagi nga magpangamuyo sa mga imahin, pagabatunon na ina sang Ginoo. Apang ano gid bala ang matuod nga pagtuo? Ang pinakamaayo, hindi kita magsalig sa mga ginahambal o kon sa opinyon lang sang kung sino-sino. Ang pamangkoton naton, amoy mismo ang nagtuga sa aton, ang Ginoong Dios. Suno sa atong Ginoong Dios, sino bala ang dapat pamatian sang tawo? Agud mahimo niya ang matuod nga pagsimba kag pag-alagad sa Dios. Amo sini ang ginasiling mismo sang aton Ginoong Dios nga nakasulat sa Mateo 17:5. Sang nagapakighambal pa siya, yari karon, isa ka panganod nga masiga naglikop sa ila, kag may tingog gikan sa panganod nga nagsiling, ini hinigugma kong anak, nga sa iya nahamuot ako, pamati kamo sa iya. Kun ang paghahambalan amo ang pagsimba kag pag-alagad sa Ginoong Dios, hindi ang personal naton nga pamatyagan o kon hindi gani kung sino-sino lang ang dapat naton pamatian. Siling mismo sang aton Ginoong Dios nga, ini hinigugma kong anak, nga sa iya nahamuot ako, pamati kamo sa iya. Gani, kung ano ang ginatudlo sang aton Ginoong Hesus nga, pamaagi sa pag-alagad sa Dios, amo ang dapat naton nga sundon. Nga abala ang aton Ginoong Hesukristo, ang ginatudlo sang Dios nga dapat naton pamatian. Kay sino bala naghalin ang mga kasuguan nga ginatudlo sang aton Ginoong Hesukristo. Amo sini ang aton mabasa diri sa Juan 12:49. Kay ako wala nagapamulong gikan sa akon kaugalingon, kundi ang amay nga nagpadala sa akon, nagsugo sa akon, kun ano ang akon isiling, kag kun ano ang akon ipamulong. Nga abala ang aton Ginoong Hesukristo ang ginatudlo sang Dios nga dapat naton pamatian. Bangod ang Ginoong Hesukristo ang nagatudlo sang mga pulong sang aton Ginoong Dios. Kung ano ang kasuguan sang aton Ginoong Dios, amo ang ginatudlo sang aton Ginoong Hesukristo. Gani makapatod kita nga ang pagsunod sa aton Ginoong Hesus ang makahatag sang kahimayaan sa Dios, bangod ina mismo ang kabubuton sang Dios. Paano naman subong nga ang Ginoong Hesus yara na sa langit? Paano bala naton mahibaluan ang mga pulong sang Dios nga gintudlo sang aton Ginoong Hesus? Mahibaluan naton ini paagi sa nakasulat sa mga balaan nga kasulatan ukon sa Biblia. Bangod nga sa Biblia nakasulat ang mga pulong sang aton Ginoong Dios nga ginatudlo sang mga sinugo sang aton Ginoong Dios. Suno sa aton Ginoong Hesukristo, ano bala ang mangin kapalaran sang mga magapamati kag magasunod sa mga kasuguan nga ginatudlo niya? Pamatiin ninyo diri sa Juan 10:27-28. Ang akon mga karnero nagapamati sa akon tingog. Kilala ko sila kag nagasunod sila sa akon. Ginahatagan ko sila sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag indi gid sila mapatay. Wala sing may makaagaw sa ila sa akon mga kamot.
Ang aton Ginoong Hesus mismo ang nagapanindugan nga paghahatagan niya sang kabuhi nga wala sing katapusan ang magapamati kag magasunod sa iya. Hindi bala nga ini ang gusto naton tanan? Gani bisan pa daw ano kadamo ang aton nga mga sakripisyo sa pagsunod sa aton Ginoong Hesus, hindi ina kapirdihan, kundi isa kadako nga bugay bangod magabaton kita sang kabuhi nga wala sing katapusan ukon sang kaluwasan. May ara pa bala nga mas maayo nga kapalaran kaysa sini? Paminsaron ninyo, kabuhi nga wala sing katapusan. Ang kabuhi palanggani naton diri sa kalibutan, tuman nagid ka importante samtang ini temporaryo lang, bangod mamalat yon. Ano paayhan kabilidhon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Apang tandaan naton, matigayon lamang ini sang tawo paagi sa pagpamati kag pagsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Gani wala kinamatarong nga maglaom sa kabuhi nga wala sing katapusan ang sino paman nga hindi mamati kag magsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Bilang pamatuod, ano bala ang patod nga magaabot sa sino paman nga hindi mamati sa aton Ginoong Hesukristo? Pamatiin ninyo diri sa Binuhatan 3:20 kag 23 ang pulong sang Dios. Kag magaabot sa inyo ang bag-o nga kusog halin sa Ginoo. Pagkatapos ipadala niya si Jesus nga amo ang Kristo nga iya na nga daan ginpili para sa inyo. Ang hindi magpamati sa ginasiling sang sini nga propeta, pagapainon halin sa katawhan sang Dios kag pagalaglagon. Mga abyan, masanag ang paandam sang Dios. Ang hindi magpamati sa ginasiling sang sini nga propeta, pagapainon halin sa katawan sang Dios kag pagalaglagon. Dira pa lang mabatyagan na naton ang mabugat nga kasalanan sa Dios sang hindi pagpamati kag pagsunod sa aton Ginoong Hesukristo. Sano bala ang ginatumod nga paglaglag kag sa diin bala pagalaglagon ang mga nagasikway nga mamati kag magsunod sa Ginoong Hesus? Pamatian naton ang sabat diri sa ikaduha nga Pedro 3:7. Apang sa amo nga pulong ang mga langit kag ang mga duta nga amo karon gintagana sa kalayo nga ginatipigan nga sa adlaw sang paghukom kag kalaglagan sang mga tawo nga di Diosnon. Ang ginatumod nga paglaglag sa mga tawo nga di Diosnon ukon mga tawo nga hindi mamati kag nagsunod sa mga sugo sang Dios, amo ang adlaw sang paghukom nga kun sa diin pagalaglagon ukon pagasilutan sa wala sing katapusan nga silot sa linaw nga kalayo. Buot silingon, sigurado gid nga pagasilutan ang sinuman nga hindi mamati kag magsunod sa mga pulong sang Dios nga ginatudlo sang aton Ginoong Hesus. Gani mga abyanamon, importante gid nga mangusisa kita. Ang ginahimo bala naton nga pagrelihiyon kag pagsimba sa Dios, nakasandig bala ina sa mga kasuguan sang Dios? Ano bala ang deklarasyon sang aton Ginoong Dios sa mga pagsimba nga ginapatuoy sa iya sang tawo? Apang hindi nakasandig sa iya kabubuton, kundi sa kagustuhan lang sang tawo. Pamatiin ninyo ang sabat diri sa Mateo 15:9. Walay pulos ang pagsimba nila sa akon, nga nagapanudlo subong nga mga pagtulunan sang mga sugo sang mga tawo. Mga abyan, dapat naton ini matalupangdan. Kun ang pagsimba nga ginapatuoy sang tawo sa Dios nakasandig lang sa kagustuhan sang tawo kag indi suno sa kasuguan sang Dios, siling sang Dios, walay pulos ang pagsimba nila sa akon. Tani, hindi subong sini ang mangin resulta sang aton mga sakripisyo sa pag-alagad sa Dios. Ina lang gani nga nag-alagad kita sa tawo tapos isiling niya nga wala sang pulos ang aton mga sakripisyo, masakit na. Paano paayhan sa atubangan sang aton Dios nga nagtuga kag ginakautangan naton sang aton kabuhi? Ano bala ang dapat naton matalupangdan diri? Nga hindi nagapasugot ang Dios nga simbahon siya nga base lang sa kaugalingon naton nga kagustuhan ukon pamaagi.
Gani, ano ang deklarasyon sang aton Ginoong Hesukristo sa mga tawo nga bisan nagasimba kag nagaalagad sa iya kag sa Ginoong Dios, apang indi naman base sa mga kabubuton sang Dios? Pamatiin ninyo ang nakasulat diri sa Mateo 7:21 tubtob 23. Hindi ang tanan nga nagatawag sa akon Ginoo, Ginoo, makasulod sa ginharian sang langit, kundi ang nagatuman lamang sang kabubuton sang akon amay nga yara sa langit. Kun mag-abot yadto ang adlaw, madamo ang magatawag sa akon Ginoo, Ginoo, sa imo ngalan nagwali kami, sa imo ngalan nagtabog kami sang mga yawa, kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Dayon, magasiling ako sa ila, wala ako makakilala sa inyo, palayo kamo sa akon, kamo nga manugbuhat sang malaot. Talupangdan ninyo, ang rason bala kun nga indi gusto sang Ginoong Hesukristo nga pasudlon sa ginharian sang langit ang mga ginatumod niya diri, bangod bala kay wala sila nagaalagad, indi amo sina. Pamatuod, ginapabugal pa nila sa Ginoong Hesukristo ang mga ginahimo nila nga pag-alagad. Ang siling nila, Ginoo, Ginoo. Sa imo ngalan, nagwali kami. Sa imo ngalan, nagtabog kami sang mga yawa kag naghimo sang madamo nga mga milagro. Pero ano ang sabat sang aton Ginoong Hesukristo sa ila? Siling niya, wala ako makakilala sa inyo. Palayo kamo sa akon. Kamo nga manugbuhat sang malaot. Nga abala ginhambalan sila nga manugbuhat sang malaot. Sa piyak nga naghimo sila sang pag-alagad nga ginapatuhoy nila sa Ginoo, kag gingamit pa nila ang ngalan sang aton Ginoong Hesukristo. Gingpaathag sang Ginoong Hesus nga ang makasulod lang sa ginharian sang langit, amo ang nagatuman lamang sang kabubuton sang amay nga yara sa langit. Gani dapat siguraduhon gid naton nga ang pamaagi sang aton pag-alagad sa Dios nakasandig sa mga kabubuton sang aton Ginoong Dios. Dapat naton masiguro kun amo ang kun ano ang kabubuton sang Ginoong Dios nga dapat anay matuman sang tawo para mahimo niya ang matuod nga pagsimba kag pag-alagad sa Dios. Apang bag-o naton binagbinagon ina. Lantawon anay naton ining interview sa isa ka utod sa Iglesia ni Cristo nga sadto anay yara sa sala nga pag-alagad, apang matapos matun-an ang matuod nga pagtuo, subong yara na sa matuod nga iglesia ang Iglesia ni Cristo. Sang una, sang Katoliko pa ko, Brad, active ko balaga intra ko sa mga youth camp, sa mga Youth for Christ, na baptize man ko sa Baptist. Sang hindi na bala ka-afford ang mama ko magpa-eskwela sa akon, baliging kuha ko sang tiyak ko nga taga Singapore para dito pa-eskwelahon. Ipa-eskwelahon ko sang tiyak ko para man sa iya nga business. So nag-eskwela ko sa University of Bradford, double degree in accounting and finance. Tapos ging pa-eskwela yaman ko diploma in business management. Ang tiya ko, ginaakay siya sang utod yang Iglesia ni Cristo. Tapos ako ang ginaupod-upod niya. Sang unay, duwa, gaupod lang ko pero wala man ko ya intention nga mag-upod or mag-convert as Iglesia ni Cristo. Kay dira ko napatunayan, gali nga basta sarado ang imo pag-iisip pala. Biskan ga tuod ga suri ka. Pero ara man Japon sa ulo mo nga amo niya kon reliyon niya panindugan ko ni daw wala mo man bala Japon na itsindihan kung ano ang gakabatian mo. Kan ano ko ka-active bala sa Katoliko kag sa Baptist pamatyagan kung may kulang man Japon sa akon nga daw hindi man ko Japon bala sadya sa ginaobra ko bala
biskan ano ko nga pag-alagad sa Dios. Ang Dios nagambal sa Biblia nga pangitaon mo ang tiyakto nga dalan tani ama tani ipakita mo sa akon ang tiyakto nga dalan gaamo ko na permi sa pangamuyo ko. Ang mga sa kanya'y nagsisamba ay kinakailangan magsisamba. Samtang nagadugri na sa akon nang nagtatak ito sa akon nga yaang doktrina nga biskan ano mong kapangabudlay bala nga mag-serve sa Dios kung ang imo nga pagpati bala wala sa Biblia nang hindi man Japon pagbatuno ng imo nga ging obra para sa Dios kay may pinili lang siya kung ano ya ang nakasulat amo na dapat ang sundon mo hindi lang nga nangabudlay ka bala biskan buot-buot ka nagali hindi man Japon bala makasalbar sa imo kag kinahanglan ta man Japon magsikap biskan ari kita sa sulod sang iglesia bala masikap man ta Japon sa pag-alagad bala. Wala ko kilala sa Singapore nga Iglesia ni Cristo kay ang tiyo ko ya sa Malaysia siya gastay. So ang ging obra ko ging contact ko ang tiyo ko sa Malaysia nga gusto ko magpadoktrina. Dason ang ging obra sang tiyo ko ang bata ya nga gaeskwela dito sa Malaysia ging pakadto niya sa Singapore para mapakadto ko bala sa kapilya sang Iglesia ni Cristo dito sa Singapore. Una, Brad, daw hindi ko bala makita ang reason nga ako kinahanglan ko mga budlay para sa akon nga pag-eskwela kay kinahanglan ko pa mapalayo sa akon nga pamilya dason kinahanglan ko pa mag-obra dason sang na-introduce ko bala Brad sa iglesia dito ko lang na napamatud-an nga ang rason gid gali nga na kalabot ko sa Singapore is para ma-introduce ko sa Iglesia ni Cristo kag amo na nang dako gid nga bugay sa akon nga nakilala ko ang Iglesia ni Cristo. Ka-fulfilling lang gid sa Balatyagon nga ma-proof mo sa kaugalingon mo nga biskan ano ang mga pagsubok bala nga ginaagyan mo makita mo gid ang kamayo sang Dios sa imo nga hindi gid siya magkulang sa mga panginahanglanon mo. Nag-abot ang time nga nakatapos na ang duwa ko kamanghod so wala na ko may ginapa-eskwela. So kung wala na ko gastuhan, di syempre gatigo lang ang akon nga mama. Di siling ko kung makagraduate na sila ging panata ko nga kung makakita obra ang kapatid ko insigida mapuli na ko sa Pilipinas para maupod ko akong pamilya. Kung ari ko di sa Pilipinas, at least maakay ko ya ang pamilya ko pagid balahaw. Bali, ang mama ko, Iglesia ni Cristo na siya. Dason ang duwa ko kamanghod, Iglesia ni Cristo naman. Tapos, subong may ginapadoktrinahan ko nga isa. Ang akon nga pamangkin. Nagdako ko nga ginaagyan-agyan ko lang ni ang kapilya pero wala gid ko namangkot tani sa iban bala pamangkot gid sila kag magsuri gid sila. Subong isa ko ka mang-aawit may katungdanan man sa kadiwa kag sinasanay nga guro sa pagsamba ng kabataan. Nagka-purpose ang kabuhi ko sang nabalaan ko nga may tiyakto gali nga pagtuo sa Dios. Ang ginbili naton nga pamangkot kaina, ano bala ang kabubuton sang aton Ginoong Dios nga dapat anay matuman sang tawo agud mahimo niya ang matuod nga pagsimba kag pag-alagad sa Dios. Pamatiin ninyo ang nakasulat diri sa Efeso 1:9 tubtob 10.
Kay ginpakilala niya sa aton sa bug-os nga kaalam kag paghangop ang tinago sang iya kabubuton. Suno sa iya katuyuan nga ginpahayag niya sa kay Kristo subong nga buko tungod sa kabug-usan sang mga panag-on sa pagtingob sang tanan nga butang kay Kristo, ang mga butang sa langit kag ang mga butang sa duta. Ano bala ang kabubuton sang aton Ginoong Dios nga dapat anay matuman sang tawo agud mahimo niya ang matuod nga pagsimba kag pag-alagad sa Dios? Yara sa sitas, ginpakilala niya sa aton sa bug-os nga kaalam kag paghangop ang tinago sang iya kabubuton sa pagtingob sang tanan nga butang kay Kristo. Ang pamangkot, natingob na bala kita sa aton Ginoong Hesukristo? Dapat naton mapatod ina sa aton pagrelihiyon. Bangod kun hindi naton masunod ang kabubuton sang Dios nga ginatudlo sang aton Ginoong Hesus. Nga abala kabubuton sang Dios nga matipon anay sa Ginoong Hesus. Ang mga tawo agud mahimo niya ang matuod na pagsimba kag pag-alagad sa iya. Ang ginbasa naton kaina amo ang mga sitas nga 9 tubtob 10. Ang paggabasahon ko naman subong amo ang 7, pamatiin ninyo ang paathag ni Apostol Pablo. Sa iya may pagtubos kita paagi sa iya dugo, nga amo ang kapatawaran sang aton mga paglapas, suno sa kamanggaran sang iya bugay. Mga abyan, ano bala ang yara sa Ginoong Hesus? Kun nga ang nakabubuton sang Dios nga matingob anay ang tawo kay Kristo. Ang siling ni Apostol Pablo, sa iya may pagtubos kita, paagi sa iya dugo, nga amo ang kapatawaran sang aton mga paglapas. Basi bala may mamangkot, nga bala kinahanglan pa nga matubos anay sang dugo ni Kristo, ukon mapatawad ang tawo sa iya mga kasalanan. Inibangod sang kasuguan sang Dios na hanungod sa kasalanan, kasubong sang aton mabasa sa Roma, kay ang bayad sang sala, kamatayon. Ang kabayaran sa kasalanan nga nahimo sang tawo, amo ang kamatayon. Pero ano bala nga kamatayon ang kabug-usan nga kabayaran sang kasalanan sang tawo? Diri sa Bugna 20:14. Niyan ang kamatayon kag Hades gintagbong sa linaw nga kalayo. Ini amo ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Ang bayad sa kasalanan nga nahimo sang tawo, amo ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. Sigurado gid katama nga may ara sang adlaw sang paghukom. Kung paano nga nagakatuman ang kamatayon sang tawo nga ginpatod sang Dios, amuman mahanabo gid ang adlaw sang paghukom, bangod ang Dios ang nagpatod sang mga ini. Gani kinahanglang sang tawo nga sundon ang kabubuton sang Dios nga matingob anay ang tawo kay Kristo agud matubos ukon mapatawad siya sa iya mga sala. Paano bala matuman ang kabubuton sang Dios nga ang tawo matingob kay Kristo? Pamatiin ninyo liwat ang ginatudlo diri sa Efeso 1:9 tubtob 10. Ginhimo niya ang iya tinutuyo, kag ginpahayag sa aton ang iya sekreto nga plano, nga iya na nga daan ginpatod nga himpiton paagi kay Kristo. Ang plano sang Dios nga iya pagahimpiton sa nagakaigo nga panahon, amo ang pagtingob sang tanan nga mga gintuga, sa langit kag sa duta, sa idalom sang pagpangulo ni Kristo. Mga abyan, ang kabubuton sang Dios nga ang tanan nga mga tawo dapat matingob kag magpaidalom sang pagpangulo ni Kristo. Suno kay Apostol Pablo, ano bala ang ginapanguluhan sang aton Ginoong Hesukristo? Yari naman ang sabat ni Apostol Pablo sa Efeso 5:23 tubtob 25. Kay ang bana may gahom sa iya asawa, subong nga si Kristo may gahom sa iglesia, kag si Kristo gid ang manluluwas sang iglesia nga iya lawas. Gani ang mga asawa dapat gid magpasakop sa ila mga bana, subong nga ang iglesia nagapasakop kay Kristo. Mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, subong nga si Kristo naghigugma sa iglesia kag naghatag sang iya kabuhi tungod sa iya. Ang ginapanguluhan sang aton Ginoong Hesukristo
amo ang iya lawas nga ini amo ang iglesia. Kun amo masanag kaayo nga kabubuton sang Dios nga ang tawo dapat mangin katapo sang lawas ni Kristo ukon sang iya iglesia. Daw ano ka importante nga sundon sang tawo ang kabubuton sang Dios nga matipon siya ukon mangin katapo siya sa sulod sang iglesia. Ginpatod di Apostol Pablo nga subo nga si Kristo nga may gahom sa iglesia kag si Kristo gid ang manluluwas sang iglesia nga iya lawas. Ang nagaisahanon nga iglesia nga lawas ni Kristo ang ginpatod nga pagaluwason sang aton Ginoong Hesus. Apang kadamo sang mga iglesia subong kag tanan nagahiwat sang mga pagsimba nga ginapatuoy sa aton Ginoong Dios. Paturon naton, diin bala ining matuod nga iglesia nga gipanguluhan sang aton Ginoong Hesukristo. Biblia ang aton pasabton sini diri sa Binuhatan 20:28. Tatapan ninyo kun amo ang inyo mga kaugalingon kag ang bug-os nga panong nga sa ila ginpili kamo sang Espiritu Santo nga mga manugtatap. Agod pakanon ang iglesia ni Kristo nga ginbakal niya sang iya dugo. Ang nagaisahanon nga matuod nga iglesia nga ginapanguluhan sang aton Ginoong Hesukristo wala sang iban kundi ang iglesia ni Kristo. Ini lamang ang nagaisahanon nga iglesia nga gintubos sang dugo ni Kristo nga amo ang kapatawaran sang mga kasalanan sang tawo. Kun amo, kabubuton sang aton Ginoong Dios nga para batunon niya ang mga pagsimba kag pag-alagad sang mga tawo sa iya, ginapangita sang Dios nga ang tawo magsulod sa iglesia ni Kristo. Ini ang matuod nga pagtuo nga ginapamatud-an sang Biblia. Sa sini nga pamaagi, mahimo sang tawo ang pagsimba nga ginabaton sang Dios nga magadala sa tawo sa mga bugay sa kabuhi pa lang nga ini kag labi sa tanan sang kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Ini ang tinutuyo sang programa nga ini sang Iglesia ni Kristo para mahibaluan sang tawo ang matuod nga pagtuo para makaangkon ang tawo sang malig-on nga paglaom kag sang kaluwasan sa adlaw sang paghukom. Para sa dugang pa nga mga impormasyon na hanungod sa Iglesia ni Kristo, pwede ninyo matanaw ang iban pa nga mga videos sa mga programa sang Iglesia ni Kristo paagi sa pag-search sa YouTube sa Iglesia ni Cristo Evangelical Mission. Ginaagda namon kamo nga tambungan ang amon mga pagsimba ukon mga pagtuon sa mga pulong sa Dios sa amon mga kapilya. Kung may mga pamangkot kamo, pwede kamo makakadto sa pinakamalapit nga lokal sang Iglesia ni Kristo sa inyo doog. Iniliwat ang inyong kubos nga ulipon, ang utod nga ringgo karigma, nagabilin sa inyo sang sining nga laygay nga antis maulihi ang tanan, hibaluhon ninyo ang matuod nga pagtuo.